May tatlo ka mga balantayan nga hazard ang probinsya sa Iloilo sunod sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Sunod kay PDRRMO Head Cornelio Salinas, lakip sa mga hazards kag mga prone ang probinsya sa Iloilo among landslide, baha kag storm surge. Dugang pa sa natungdan madamo sa mga factor nga nagatulod agod nga magluntad ang nasambit nga mga hazards, lakip na ang mabunok nga pagbubo sang ulan kag pag-awas sang tubig sa mga dam sa probinsya sang Iloilo. Ang Iloilo province is prone to three hazards. Number one is the flood, the landslide, kag storm surge. So ano ang nagakos sang pagbaha naton? Increase heavy rainfall na mahimo sa aton kabukiran kag halin sa aton mga river basins. Angod diri ginahana sa mga katapos ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kun MDRRMO kung anong himuon sa tion sang landslide, baha kag storm surge. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.